We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Hi there sa mga puso namo na gwapo at gwapa. Beautiful early morning mga puso. Good morning, Western Visayas. Bugdaw na. Dalayawon niyo buluhaton sang isa takakapuso ang aton tutukan. Hi Kate, good morning. Good morning, Man Adrian. Good morning, mga kapuso. Nagapangita ka bala sa pangregalo? Tutok na kay Ina ang istoryahan taman. In GMA Regional TV Early Edition, ang pinakauna ngayong Unified Morning Show sa Western Visayas. Ako yung kapuso Aiden Prietos, ngayon yung makaupod, gikan diri sa GMA Bacol Station. Kag ako naman si Caitlyn Revilla, nagika naman diri sa GMA Iloilo Station. Samtang, si House Deputy Speaker kag-ani Senator Lauren Legarda ang liwata naman makaupod sa business matters sa hindi madugay, gani bantayan. Trivia, trivia mga kapuso! Nabalaan mo na bala nga may ginatawag ni St. Joseph Hill sa maasin nga antes mo malabot ang ibabaw sini. Baho kinahanglan mo agyan ang ginatos ka tapak nga hangdan. Kapoy, no? Ininahamtang sa barangay Tuyan sa mga banwa. Oh, nabalaan mo na. Para malabot ang estatwa ni St. Joseph, kinahanglan mo sa kaon ng mga 240 steps nga hagdan. Samtang sa pagpadulong naman sa cross sa ibabaw sini, ginabulubanta 300 steps naman ang imong agyan. Ara mga kapuso, nabalaan mo na. Ang regalong hindi gid madula sa tagsang may-ara sang okasyon sa mga Pinoy. Ining nagapakita sang kahamuot sang tawo nga nagahatag sa nagabaton sini. Apang hindi man mahapos ang pagpangita sa mga pangregalo, gani para sa iban, ini ang ginapaagi na lang sa kwarta. Dili nagsugod ang mga estilo para ini ang mahimo nga sorpresa. Para sa iban, ini ang paagi sa money cake. Sa karon naman, money bouquet na. Kag isa sa mga mabakal nga obrang iya sang Ilongga nga si Marigold Gunay. Ang talentong iya lang gintunan, tubtob ini ang natalupang dan kag nagustuhan sang iban. Mga kapuso, nagapangita ka bala sang pangregalo nga sigurado magustuhan gid sang atagan mo nga hindi mo pagtilawan ang money bouquet. Kag ini ang istoryahan tapod sa isa sa mga nagahimo sini si Marigold Gunay. Good morning, Ma Marigold. Kag welcome sa GMA Regional TV Early Edition. Good morning, Miss Kate. Good morning sa atong ng mga kapuso. Marigold, kamusta ang negosyo? Ang among subong negosyo is mabakal gid subong mga pandemic. Sano ka nagsugod sang money bouquet kag nga napinsaran mo man nga mag-intra diri? Me and my siblings decided na hatagan man sang gid ang amon nga mother for the first time na wala yung pakaagi na receive halin man sa amon. So, kamper ko, what if hatagan ta naman siya sang hatagan natin siya sang money bouquet, no, since uso ini subong. And ako na lang ang naghimo since may idea naman ako kung paano maghimo sang bouquet halin sa bouquet nga ginhatag man sang akong na husband. And then damo ako na receive na positive feedbacks about sa bouquet nga ako nga ginhimo. And then hamba nila nga sige na i-push mo na himuan na na business, no. Nahambal mo nga may ideya ka na kung paano mag-ubra sang money bouquet, paano mo iniginpasan yog? Okay, so since may idea naman ako, no, Miss Kate, kung paano maghimo sang bouquet, mas na-develop pa gid siya through YouTube tutorials, no, sa YouTube lang gid.
So, natunaan ko na siya kung paano pagid magpanami, kung ano pagid ang mga materials na pwede ko magamit, kung diin pagid makabakal sa mas affordable pagid, no? Kag how to make it look neat. Pwede mo madetalye sa aton Kapuso viewers ang proseso sa paghimo sa money bouquet? Okay, so syempre unang-una dapat kompleto ang aton nga mga bills, no? Like 20s or 50s or even mga 500s kag 1000s, no? Dapat kompleto ina sila. And then next, ang amon nga ginagamit is ang ice wrapper bala, Miss Kate. So that's where we will put the money in para ma-avoid bala nga mabasa or matatikan and ma-damage sa scotch tape ang aton nga bills. And then next is ang barbecue stick, no? So dara natin binapaste ang money para makatindog siya. Tapos ang styrofoam, no? Dara natin ginatustok ang barbecue stick, no? Mga more or less 1 foot ang kalabaon sa aton na styro. Tapos i-arrange lang natin siya nga mag-tsura siya nga mag-bouquet, no? Nga mag-bouquet ang itsura niya. And then we're also adding artificial flowers man para magnami pagit ang iyang appearance. And then that's the time na magamit na sa bouquet cover, no? So ang amon ng bouquet cover depende na sa customer namin kung ano ang gusto nila ng color. Pwede man siya plain or pwede man siya ng mixed color, depende sa customer. Tapos we're using waterproof na cover kay kasi hindi na mabalaan mag-deliver kita no gaulan. So much better ng waterproof ang cover ng ganito naton. And then last is ang ribbon. Amo na siya. Pilang presyo sang isa ka money bouquet kag paano mo ini ginadeterminar? Amon nga extra small no, 10 to 15 pieces. Amon na siyang amon nga pinakagamay. So any amount sang bills no, either 20s man or 500s or 1000. Basta 10 to 15 pieces lang siya. So ang amon support sina is 360 pesos for the extra small namon. Tapos kag the more nga damo ang damo ang pieces ng bill, syempre, mas lugay matapos, and then mas damo ang materials na ginagamit. So, amuna, naga-price increase man siya. Marigold, sa paghimo sang money bouquet, mga ano kadugay kag matapos ang isa ka-order? Depende ina, Miss Kate, sa kadamuon sang bills na ibutang. For example, ang amon na extra small na 10 to 15 pieces, pwede na siya matapos within 1 hour lang. Pero sa pinakadamo nga nanghimo ko nga bouquet, doon naglabotan gid ako 6 hours bago siya matapos. Magluwas sa money bouquet, ano pa gid ang mga pang-surpresa nga pwede man ma-order sa imo? Okay, magluwas sa money bouquet, Miss Kate. May ara man kami ang amon man nga best seller, ang chocolate bouquet. And then may ara man mix of chocolate bouquet and money bouquet, no? Mix ang choco and money sa isa ka bouquet. May ara man kami fruits and vegetable bouquet. And then mga chichirya, no? Pwede man siyang himuon na bouquet. Last time nakahimo kami t-shirt bouquet, kag even underwear bouquet, no? Nakahimo man kami. Depende sa kung ano ang gusto sa customer, kag masarangan naman na manghimo. So go lang gid kami. Sa mga gusto magpa-ubra sang bouquet sa inyo, paano ka makontakt? Miss Kate, may ara kami Facebook page. Please follow and like 7 Gray Iloilo Bouquets. Ma'am Marigold, madamo gid nga salamat sa tion nga ginhatag mo sa amon. Sa liwat, maayong aga. Madamo man nga salamat, Miss Kate, and good morning sa tanan. Duga nga impormasyon ka good vibes sa pagbalik sa GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Antes pa managlaslas sa madamo nga bahin sa Negros Occidental si Bagyo Odette, ang opisyal sa Carlos Hilado Memorial State College at Alisay City nga si Roderick Samonte, kagang iya grupo ang nakapangama na. Amugani nga sa pihak sang kahalitan nga dala sang kalamidad, gilayon ini nga naglunsar sang proyekto para mabuligan ang mga apektado. Sa ila pag voluntaryo, ila ginpabatsyag sa ila mga kasimanwa nga sa pihak sang kabudlay, mayara gid sang masanag nga pag-asang nga mag-aabot kag dapat lauman.
Hi there, mga puso. Welcome back. You're still watching GMA Regional TV Early Edition. This morning, mga puso, stories of hope ang aton tutukan. Maging kaupo naton ang Director for External Affairs, San Carlos Silado Memorial State College, Talisay Campus, si Mr. Roderick Samonte. Hi, Sir Dick Mingaga. Morning. Good morning, Adrian. And good morning sa tanan nga nag-tune in sa aton sa GMA Regional TV. Tanan mga kapuso, good morning. Maayong aga sa inyo tanan. Una, Best Sir Dick, kilala ka. Pinaagi sa imo madamo naging diyang ang mga mission, relief man o kung rescue operations sa nagkailain niya bahin sa Negros Island. Bag-o pa lang nagtupa si Bagyo Odette, batiin namon, nakapreparar, nakapangaman, nakapanipon ka na. Okay. Una sa tanan, ang CAMSI bilang government institution always handa. No? Kitood ni Mayara kami isang institutional program ginatawag na namon CAMSIANIHAN. Ginsugdan ini namon sa 2017, no? It comes from the two words CAMSI, kagbayanihan. Yakon sa diin, dapat handa ang eskwelahan bilang public institution to respond, no? Sa kinahanglanon sa community, labi na gid sa tiempo sang mga baha, sunog, bagyo, kag even sa earthquake, no? So that's why kami pagkabati nga may manog sulod nga bagyo diri sa Negros, ginmobilize man namon ang amon volunteers kag nag panawagan na the moment magtupa man gid diri kag the day after dapat ready nga magsabat tayo sa kinanglanon sa community. Sir Dick, after seeing the aftermath ni Bagyong Odette ila binigid sa sur nga bahin sang Negros Occidental, naglunsar ka mo sang isa ka proyekto agud tabangan ang mga kapuso naton nga nagakinahanglan sang bulig. Okay. So ang una gid is kundi pagkatapos gid sang bagyo, immediately the day after we mobilized, we reorganized our existing committee kag network within the school kag nagpanawagan sa amon nga mga estudyante paagi sa amon nga student governments, no, in four campuses kag sa mga manunudlo kag mga staff, no, kag pasalamat gid ako nga gilayon nagresponder gid ang amon nga mga estudyante kag mga manunudlo, knowing for a fact nga may mga estudyante kag mga manunudlo man kami kag staff nga nahalitan man sang bagyo, but despite sang ilang man ginagyan, wala sila naguntat nga magpaambit sang ilang pulig. Nakamobilize kita kag naka-respond, no, kag nakakadto sa mga different local governments, different communities and sites kag dito nakita gid namon kun ano gid ang kinahanglanon sang aton nga mga kauturan. Sa di nakalabot ang inyong mga volunteers. So ang amon nga mga nanabutan, no, if I recall, enumerate ko gid, so unagid namon nga relief aid caravan, nakalabot kami sa Bago, may partner community ang Gawad Kalinga, isa ka area sa Barangay Dulaw, aton gid bisitahan kag tanan ini nga mga communities sa ginagian namon, ginhatagan sang food packs, kag ang food packs nga ina, may upo din nga mga bugas, no, taga 3 to 4 kilos kada family. May canned goods, may noodles, kag where there are needed, nangatag man kita sa mga pinutos ng mga clothing, no? Kag of course, ang number one gid naging pangayo, kag amuman naging sabat naton ang mga drinking water gid, no? So after Bago, nakalabot kita sa Isabela, kakadto kita sa Imamaylan, Binalbagan, pakigangot kita sa Kabangkalan, paagi sa diocese, no? Kag sa iban nga mga NGOs na nakontak man sa amon nga eskwelahan, kag nagpadulong kami sa Kanduni, kag sa Sipalay. Kag ito, ginamo nakita ang kasubo sa sitwasyon labi na gid sa Kanduni, pakadto Sipalay. No? Kag pagpabalik sa gabi na, nakalabot kita sa Kawayan, kag sa Ilog. That was during our first relief aid caravan. No? Tatlo ka bus ang amon gintala, puno ina sang mga relief goods kag mga tubig, no. Pasalamat gid ko iti kwaon ko ning kay gayunan Adrian, magpasalamat sa damo nga mga water refilling stations kag nagsabat sa amon panawagan. So sa mga donasyon nga nabato namon nga kwarta, ginbakal ini namon tanan containers kag ginpam distribute sa different nga mga water refilling stations within Bacolod, hasta sa Maytalisay, hasta sa Victorias, nang offer sila sa amon pinang padala na, no, hasta nga nagbalik kami para mapanghatag ini tanan. Nag-transition na kami subong to help in the recovery and rebuilding of communities sa amon nga mga extension programs
upod sa Gawad Kalinga, nagkanda kami sa rebuilding activities and then trainings man sa mga nanay to introduce a livelihood. There will be a feeding program, no, sa tanan ng mga kabataan in the course of the 3 months nga inino until finally nga makasiling na naka-recover na gid ang tanan. Sir Dick, being a social worker yourself, why is it necessary for us to give? Not because it feels good to give, but we need to give. I think it's very clear. This is part of our humanity, no? What makes us truly human is when we are able to empathize with our fellows, especially those who are in difficult circumstances. I think it is also part of our obligation. We are fulfilling a responsibility. We are fulfilling a duty in the eyes of faith as part of God's plan for us. God will always shower His limitless blessings through us. You know, God's providence is infinite. It is limitless, outpouring. So, i-allow ta lang ang kaugalingon ta nga mangin instrumento sa sina nga kaaluan kag providensya sang Ginoo. So therefore, let us keep on giving, continue to give and give, no? That's why kung gusto mapakigangot tiari sa GMA Regional TV, ang aton nga mga viewers pwede gid ka connect, no, pagi sa inyo nga social media kag makigangot man sa amon sa Carlos Ilado kung sa Gawad Kalinga. Our lines are all open and a lot of possibilities can always take place for as long as we keep in touch, we communicate, we connect, no, and we share and we give. So please, sa tanan nga palamati, kung nakakahatag na kamo, madamo gid nga salamat, hindi maguntat sa paghatag. Never get tired of giving. We knock at your hearts and respond to our call for giving. There's a long way to go, no? Lawig pa ining journey, labi na gid sa mga tao nga nagkalawatan sa mga panimalay. At the end of the day, mga kapuso, we are all reminded of the very stories of hope nga naghahatag paglaom sa tagsa-tagsa sa aton nga makabangon matapos ginhalitan kita ni Bagyo Odette. At the end of the day, no one is too poor not to give. No one is too far not to share. We need to give because amoy nang kina-expectar sa aton bilang mga kapuso, bilang mga magkasimanwa. Sir Dick, may aga. Salamat gid kag maayong aga sa inyo tanan. Padayon kita tanan sa pagbinuligay. Padayon lang magtutong mga puso kay si House Deputy Speaker Lauren Legarda ang makaupunta na sa Business Matters sa pagbalik syempre sa inyong paborito nga programa kon aga, GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Mga kapuso, ang Negros Occidental ang isa sa mga labing na nahalitan sa paglaslas ni Bagyo Odette. Kag si House Deputy Speaker kag ani Senator Lauren Legarda ang isa sa mga madasig na nagpalabot sang bulig sa mga ginhalitan sini. Ini kag ang mga panugyan para makalikaw sa trahedya ang istoryahan ta upod sa iya subong aga. Maayong aga, Senator, kag welcome sa GMA Regional TV Early Edition. Kate, maayong aga sa inyong tanan, buhabati sa mga taga Negros Occidental. Sana po'y nasa ligtas, nakalagayan kayo ngayong bagong taon. Ang inyong lingkod, taga Antique, apektado rin po ang ilang parte ng aking probinsya at patuloy po natin tinutulungan. Senator, aming nabalitaan na kayo ay patuloy na nagbibigay tulong dito sa Negros Occidental na kabilang sa naapektuhan ng Bagyong Odette. Maaari niyo po bang ibahagi ito? Opo, nung nangyari ang Typhoon Odette ay agarang tayo nagbigay ng personal na tulong, syempre sa aking probinsya dahil may mga bayan at pati mga community na mga ati, indigenous people na naapektuhan sa Aninii, sa Hamtik, sa Dao, Tobias Fornier. Pagkatapos gawin ang aking probinsya ay tumulong din ako sa mga ibang probinsya kasama na ang Negros Occidental through the district representatives at tayo po'y nakapagpaabot ng tulong pati na rin sa Kabangkalan City na apektado, pati na rin ang Sipalay. Importante yung Dole Tupad Cash for Work, yung DSWD assistance to individuals para ibigay po for rebuilding of their homes at ang pagbibigay po
ng trabaho, negosyo, pagbibigay ng kapital at puhunan sa mga nawalan ng trabaho sa panahon ng Odette ang dapat natin prioridad at gagawin ko sa mga darating na araw. Senator, bilang isang UNDRR Global Champion for Resilience at kilalang nagsusulong ng kaalaman tungkol sa disaster risk reduction, ano po bang maaari pa nating gawin upang maiwasan ang mga trahedyang dala ng mga natural disasters tulad ng bagyo? Ang dapat natin gawin ay paghandaan o tinatawag natin adaptation, iakma ang pamumuhay sa early warning system. Maganda na ang ginagawa ng PAGASA, kailangan lang siguro ay i-translate sa iba't ibang languages para mas maintindihan sa lalong madaling panahon at gamitin lahat ng plataforma, media para makarating at sumunod lahat ng tao. At sa ating pagtatayo ng mga gusali at mga bahay ay alamin natin kung kaya ba ang earthquake, kung kaya ba ang malakas na bagyo, aalamin natin ang wind direction. So importante sa lahat ng ating ginagawa sa gobyerno ay dapat building with nature and science-based ang ating mga desisyon. Senator, maraming salamat po sa pagkakataong binigay niyo sa amin. Saliwat, maayong aga! Madamog din salamat sa mga nakikinig sa GMA TV at kayo po'y nakakaasa na patuloy po tayong tutulong sa labas po ng aking distrito, probinsya ng Antique, lalo na po sa mga nasalanta sa Negros Occidental, pati na rin po sa Negros Oriental. Kaya maraming salamat, madamog din salamat, isang ligtas na bagong taon sa inyo po. Mga puso, ang pagkamaalwan ay isa sa mga pamatasan nga dapat tagin ipalapnag sa atong kauturan. Sunugan ni Adrian sa American author nga si H. Jackson Brown Jr., remember that the happiest people are not those getting more, but those giving more. Tandaan tagin perme, mas maayo na lang kita ang nagahatag sang sa kita ang ginahatagan. Hashtag spread kindness. Mga puso, mahimo man ninyong walang tao ini episode sa GMA Regional TV official website sa www.gmaregionaltv.com and please click subscribe sa mga official YouTube channel. Mga kapuso, best things occur to those who hustle. Create your mission and make it happen today. Ako si Caitlin Revilla. Salamat gid ha sa inyo padayon nga pag-suporta kag pagtutok syempre. Diri lang sa GMA Regional TV Early Edition. Kada alas 8 sa aga. Kapuso, today's the best day of your life. Gani, start early, start right. Ako naman, inyo kapuso Aiden Prietos, buong puso para sa Pilipina. Good morning, God bless you, bye!